Maayong aga Bacolod, may agabilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton ay balita sa lakat sang panahon. Nagaluntad karon ang Intertropical Convergence Zone sa pungsod. Karon nga adlaw kaapektado sini ang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa weather forecast sang Pag-asa, dako nga bahin sang pungsod na maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan karon nga adlaw nga may pag-ulan. Bangod sang ITCC, ang Bicol Region, Mimaropa, bilog nga Visayas kag bilog nga Mindanao ang maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan. Ang Metro Manila naman, kaiban pangabahin sang Luzon, ang maka-eksperyensya sang magalumon man nga tubtub sang tuman ka damol nga galon nga mayara lapta-lapta man nga pag-ulan. Wala naman sa ginapaabot nga malain nga panahon nga magasulod sa pungsod sa masunod nga 3 tubtub 5 kaadlaw. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sa bisan anong akalitan.
Radio Philippines Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, pwedeng magpaidalom sa home quarantine ang mga locally stranded individuals o kung LSI gikan sa Manila, Cebu o kung iban nga high-risk areas matapos ng mapaidalom sa RT-PCR test. Ito ang base naman sa Executive Order number 44, ngagin papanawag ni Mayor Bing Leonardia nga establisar sang protocol para sa mga LSIs, OFWs kag returning residents sa tiyon nga syudad ang napaidalom sa Modified General Community Quarantine. Ginasad sa Section 2 sang Executive Order nga tanan nga OFW kag LSIs nga gikan sa Manila, Cebu kag iman pa nga high-risk areas ang required nga magpaidalom sa RT-PCR test sa ila pag-abot. Nabutan sa Section 3 sang Executive Order nga matapos ang swab test, ang mga LSI ay gaindorso sa punong barangay o kung Barangay Health Emergency Response Team para sa home quarantine. Apang ang LSI ang pwede man makadesisyon nga magpaidalom sang quarantine sa pasilidad sa syudad, tubtub nga magwa na ang resulta sang iya nga test nga negatibo ini sa virus. Sa mga OFWs, pagkarapos ang RT-PCR test, hindi sila i-quarantine sa pasilidad sa syudad, tubtub nga mag-negatibo ang resulta sa ila test, kag sila mag-home quarantine para matapos ang 14 dias nga mandatory quarantine. Ang barangay ang mga itugyanan ko ng LSI kag OFW so kung ang miyembro silang pamilya ang nagka-eksperyensya sang sintomas sang COVID-19. Ang mga OFW kag LSI nga gikan Manila o kung Cebu nga nag-agi sa iban nga LGUs ang dapat man magsunod sa nasambit nga protocol. May ipahamtang naman nga notisya ang syudad sa balay sang LSI o kung OFW bilang palatandaan nga may persona nga nagapaidalom sa quarantine. Ginsermonan ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo ang mga local stranded individuals sa LSI sa quarantine facility sa Barangay 2 sa mga syudad. Personal ginpadulungan ni Gustilo bit-bit ang megaphone ang mga LSI agud komprontahon sa ilang ginhimo sa pasilidad. Sa eksklusibong interview sa Action Radio Bacolod, sa alkalde ginalegar sini nga ginpangguba sa mga LSI ang pertahan sa comfort room sa pasilidad. May naga-inom sa makahulubog ilimnon kay nagasuyop sang ginadumilian nga droga. May report pa nga nabaton si Gustilo nga nagreklamo ang mga kababainhan matapos ginpang pulpog sa iban nga mga lalaki ang ila ginatulugan nga kwarto. Angot sini plano sa alkalde nga separar ang lalaki sa mga babae kay nagpahamtang sang dugang nga kapulisan sa quarantine facility. Samtang ginatinguan sang Department of Social Services and Development o kung DSSD sa siyudad sa Bacolod nga matapos na ang pag-download sa encoded data form nga gina-require sang DSWD sa Region 6 antes pa man nga ma-release ang second tranche sang Social Amelioration Program nga pondo para sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay DSSD Head Pasita Tero, ang encoded data ang nag-require sa kompleto nga impormasyon sa mga beneficiaryo, lagip na ang miyembro sa ilang mga pamilya, nga amo naman ang basihan sang DSSD pa sa pagdeterminar sang mga individual nga mangin kwalipikado sa pagbaton sang amo nga financial assistance. Duha pa ni Tero, ang encoded data form na lamang sang 15,000 ka mga left out, ang ila sa karon ginatinguan nga matapos. Base sa ilang nabaton nga instruction, gikan sa Regional Office ng DSWD, ang payout o kung distribution sang second tranche para sa Bacolod ang dapat nila nga tapuson tubtub sa Hulyo 1. Ang aton nga info nga nakuha lang sa region nga they cannot proceed with the payout unless nga mapadala naton ang encoded form. Ang tanan-tanan gid nga miyembro sang pamilya nga encode naton kag masulat naton ang ilang mga data para for cross matching, no? Si DSSD Head Pasita Tero. Temporaryo nga gin-pull out sang lokal nga panguluhan sang Bacolod ang pila ka mga doktor nga naga-duty sa mga barangay health centers sa idalom sang City Health Office agon magpatigan sang serbisyo sa mga pasyente nga gindala sa Bacolod Base Center umpisa Miyerkules sang gabi. Sunod kay City Administrator M. Ang ini ang mga persona
ang mga pasyente nga nagalinya sa Gwa sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital para lamang nga makapakonsulta sa doktor. Dugang paniang ini nga inisyatibo sang syudad ang nagatuyo nga mabuligan ang mga pasyente angot sa kabudlayan nga ila gina-eksperyensya ilabi na sa ila kondisyon nga tuman ka peligroso angot sa nagapadanyo pamahog sang COVID-19. Base sa record sang syudad, mayoriya sa mga pasyente residente akong naghalin sa mga lugar nga nasakupan sang Negros Occidental. So gin-assign ang aton mga doctors nga ara sa mga nagkalain-lain ng mga barangay health centers naton, gin-pull out sila anay para nga mag-conduct some consultations dira sa aton nga bilisan. Si City Administrator Ang. Ginklaro naman ni Bacolod City Administrator Ang nga plano gid man sa karon sang administrasyon nga padayuno ng operasyon sa Bacolod Respiratory Operation Center para sa pag-akomodar sa mga outpatient nga mga residente sang syudad nga nagakinahanglan sang nagakaigo nga serbisyo. Suno kay Ang, samtang nagapadayon pa ang problema sang COVID-19, magpabilin man nga apektado ang serbisyo ang inahatag sang pampubliko nga mga ospital bangod sang ginapatuman nga mga regulasyon. Suno kay Ang, ginatingwaan man sa syudad nga maka-hire sang dugang nga mga doktor para sa among programa, apang ini nga proseso ang sa karon nagapadayon pa. Dugang pa sini, temporaryo man nga naguntat ang operasyon sa Bacolod Respiratory Operation Center matapos ang downgrade sa National Interagency Task Force ang syudad sa Modified General Community Quarantine sa di nagbalik man sa pagbukas ng clinic ang mga volunteer doctors nga sadto nagkooperar nga naghatag man sa ila pagserbisyo sa publiko. Temprano pa agad hambalan kung sino ang magabulos sa nabakante nga posisyon ni Eduardo Danding Cuanco Jr. sa Nationalist People's Coalition o kon NPC. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga mga pinakamataas nga opisyal sa NPC sa Negros Occidental. Sino kay Lacson, wala pa makaistoryahanay ang mga matagas nga opisyal sa ila partido angot sa magabulos kay Cuanco bilang pinakamataas nga leader sa NPC. Si Cuanco ang nagtaliwan sa edad nga 85 sa Hunyo 16 bangod sa heart failure kag pneumonia. Wala pa naman, no? Because in fact, I think Ambassador Cojuangco will be laid to rest, I think, on Friday pa yata. So I think it's still too early for NPC to decide on who will take his place. But remember, si Ambassador Cojuangco was already chairman emeritus. Kabahin sa ang pahayag ni Governor Bong Lacson. Nakakinot naman ang Barangay Banago sang 161,210 pesos matapos ang ginpanubuan ang budget nga ginpain para sa pagkaon sa magabulig sa paghatag sang ikaduha nga tranche sang Social Amelioration Program sa among barangay halin ni sa 232,050 pesos pakadto sa 70,840 pesos. Suno kay Kagawad Arlo Acevedo Jr. nagpatawag si punong barangay Ricky Mijares ang emergency session sang nagligad nga adlaw kag ginkasugdan o kung sang kahapon nga adlaw Hunyo 25 kag ginkasugdan nga 70,840 pesos ay ipain nga pondo para sa pagkaon sang SAP distribution. Humalin sa tatlo ka adlaw nga SAP distribution ini ang ginhimo nga duha na lamang ka adlaw kagalin sa 192 nga magabulig ini ang ginpanubuan sa 54. Duha pa ni Acevedo, ginkasugdan sa sesyon nga wala na sang baklon pangalitson, pasayan, 3 ka sako nga bugas, prutas kag iban pa. Ginkalipay ni Acevedo nga gin-adjust sang barangay ang pondo, ilabi na nga may ginapakatubang sa karon nga pandemya. Sa una nga tranche sang SAP, suno kay Acevedo, ang Banago ang nagpain sang 150,000 pesos nga pondo para sa pagkaon. Una ang ginpahag ni Acevedo nga sa itong Lunes nga adlaw, ginaprubahan ang mga proposal sa sesyon. Apang ginpahag ni punong barangay Ricky Mijares nga budget proposal pa lamang ini. From 232,000, mayroon na sila adjustment nga 70,840. So, pang-usisa ko, wala na mga litson, pasayan, mga kumambilangan na hindi na dapat pag-ibutang kay para sa tiyon sa pandemic. Si akong barangay Kagawad Acevedo sang barangay Banago. Nagpakigangot na ang Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod kag pila ka mga ahensya sa gobyerno sa plano nga pagpatigayon
sang clearing operations sa malimpyuhan sa mga obstructions sang bike lane sa syudad sang Bacolod. Suro kay PHPU Head Police Captain Robilito Mariano, madamo na nga mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental ang nagainganyo sa mga pumuluyo nga magbisikleta sa baylo nga mag-commute agud mas malikawan nga tapikan sa COVID-19 nga balatian kag mabuhinan ang polusyon. Dugang pa ni Mariano makabulig paganhagan sa trapiko sa syudad sa nga Bacolod kung mas pilion sa mga pumuluyo nga magbisikleta. Luyag ni Mariano nga inganyohon ang pumuluyo nga magbisikleta nga suno sa iya, isa man kasahi isang ehersisyo. Nagahulat na lang sang sabat si Mariano sa lokal nga panguluhan sang syudad agud maplastar ang matikang nga himuon sa pagpatigayon sang clearing operations. Ginasigahom kung ginapaabot ni Mariano nga maging kaupod sang PHPU sa implementasyon sini ang Bacolod Traffic Authority Office, Land Transportation Office, kag Department of Public Works and Highways. Ang mga multi-million pesos nga bike lanes sang syudad sang Bacolod ang nahamtang sa mayor nga mga dalanon. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa complete management sing imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ilima na mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana. Ang DTX 500 ang pwede mabakal online kag pwede nga delivery sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag mabisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Mga locally stranded individual igapay dalom sa mandatory swab testing antes tugutan nga makabalik sa ilang mga probinsya. Samtang pila ka mga barangay sa Cebu ginpaydalom sa istrikto nga lockdown. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:23. Sa ato nga panguna na karon nga mga balita nasyonal, ginaplano na sang gobyerno nga i-require ang mga locally stranded individuals nga magpaidalom sa mandatory swab testing para sa COVID-19 antes sila nga tugutan nga makabalik sa ilang nga mga probinsya. Sunod kay Vince Dizon, Deputy Chief Implementer sa National Policy Against COVID-19, pagatrabahoon sa gobyerno sa masunod nga mainadlaw ang mandatory PCR-based testing. Doon pa ni Dizon, ini sa tuyo nga masiguro nga mga LSI ang COVID-19 free. Kag kinalan man nga maproteksyonan ang mga komunidad nga mga probinsya, kag LGU nga ilas ni nga pulian. Sunod kay Dizon, sa karon ang National Task Force COVID-19 ang nag-organize ang task force nga mo ang manguna sa kinahanglanon sa mga LSI lakip na ang pagkaon kag temporary shelter. Sa karon sunod kay Dizon, ginsuspend ang pagbiyahe sa mga LSIs samtang pending pa ang pagpatuman sang bag-o nga protocol. Ipaidalom sa strict lockdown ang 12 ka mga barangay sa syudad sang Cebu kasunod ang ini ang gin-identify nga hotspot sa COVID-19. Sunod kay Environment Secretary Roy Simato, ini nga mga barangay ang ginalakipan sang Sambaguan kag 2, Kamputhaw, Basak, San Nicola, Mabolo, Guadalupe, Lahug, Dulho, Fatima, Tinago, Tisa, Ermita, kag Tihero. Sunod kay Simato, ini nga mga lugar ang may mataas nga kadamuon sa COVID-19 cases. Sunod kay Simato, 160 ka mga miyembro sa Special Action Forces sa CONSAF kag 200 ka mga police personnel ay ga-deploy bilang augmentation forces sa pagpatuman sa ECQ sa syudad. Si Simato ang gindesignar ni Presidente Rodrigo Duterte sa Cebu City para mag-oversee sa mga tikang sang gobyerno kontra COVID-19.
Nagpanugya naman si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kay Vice President Leni Robredo nga maguntat sa pagreklamo kasunod nga iya ginkwestiyon ang pila ka mga pulisa nga napatuman sa Duterte administration angot sa COVID-19. Sa isa ka tweet, ginhambalan ni Locsin si Robredo nga maguntat sa pagreklamo matapos ang inkwestiyon sang Vice Presidente ang dugang militar nga ipahantang sa syudad sa Cebu. Ginpahayag man ni Locsin nga nag-usar man ang New Zealand sang militar. Ang New Zealand ang sadto ang nag-anunsyo nga COVID-19 free na ang ilang pungsod. Sa separado nga tweet, ginpahayag ni Locsin nga magapangabay ini sa National Interagency Task Force ang transcript kag presentation sa matikang sang pungsod kontra COVID-19 kag ini ang ipadala kay Robredo. Una nga nanawagan si Robredo sang mas komprehensibo nga report kung paano ginusar ni Duterte ang special powers ng itugyan sa iya para sa COVID-19 crisis. Masobra na sa 50,000 ka COVID-19 tests ang mapatigayon sa Pilipinas sa kada adlaw. Inisunod kay Vince Dizon, Deputy Chief Implementers ng COVID-19 sa pungsod. Sunod kay Dizon, plano sang gobyerno kapasang karon pa ang testing kay ginakip man ang mga non-medical frontliners kag isang security personnel kag food establishment workers. Ang pungsod ang nakapatigay na sang 612,531 ka COVID-19 test as of June 22 kag ginapaabot ni Dizon ngayon niya magalambot sa 1 milyon sa masunod nga bulan. Sunod kay Dizon, prioridad sa gobyerno sa expanded COVID-19 testing ang mga lugar nga madamo sang tao kaang isang Metro Manila, Central Luzon, Southern Tagalog Region, Cebu kag Davao. Kapay naman, 2 ka milyon kamalapsag ang ginapaabot ng igabunag sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Sunod kay Popcom Executive Director Juan Antonio Perez III, ila ginapaabot ang 214,000 nga saka sa tuigan nga live birth sa pungsod bangod sa pandemic. Base man sa projection sa University of the Philippines Population Institute kag United Nations Population Fund. Sunod sa Popcom, ang tuigan nga live birth sa pungsod ang yara lamang sa 1.7 milyones umpisa 2018. Ginapaabot man sang Popcom ang pagsaka sang teenage pregnancies bangod sa padayon nga lockdown. Bangod sa lockdown, sila sa Popcom, kapin 600,000 ka mga babae ang wala nakabaton sang family planning supplies. Nagpakabay na ang Popcom sa mga LGUs nga magpatigayon sang house-to-house delivery sang family planning supplies lakip ng 3 ka bulan nga supply sang birth control pills. 2 ka bulan antes ang pagbukas ng klase, mayara pa sang 60% sa masobra 800,000 ka mga public school teachers ang igapay dalom sa training sa pagpatuman sang distance learning. Sunod kay Undersecretary Diosdado San Antonio, target nila nga mapaydalom sa training ang 60% sa mga manunodlo sa masunod nga bulan. Ang training ang ginapatigayon sa National Educators Academy of the Philippines sa tuyo nga ma-convert sa mga manunodlo ang ilang mga materials pakadto sa e-books o kung iban pa nga digital formats. Sunod pa kay Antonio, mayaraman sa local initiatives ang division kag regional offices sa diin ginatagan ang mga manunodlo sa training activities. Sa karon, sunod kay Antonio, wala pa sang may naimprinta nga self-learning modules kag ini ang ginapaabot nga umpisahan sa bulan sang Hulyo. Ginkwestiyon naman sa pila ka mga senador ang kahandaan sa Department of Education angot sa pag-usar sang online, television kag radio sa pagbukas sang klase sa Agosto 24 matapos ang inako sang ahensya nga ila pahibaluon ang mga lugar nga hindi makabaton sang internet o kon broadcast signals. Sa hybrid hearing sa Senate Committee on Basic Education, ginpahayag ni Education Undersecretary Tonisito Umali, mayara na sang datos angot sa mga eskulahan nga may linya sang kuryente kag computer laboratories, apang ginatipon pa sa karon sang DepEd ang impormasyon sa mga eskulahan nga mahina ang internet kag ang mobile signals. Sunod kay DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio, ila pa ini sa karon ginatrabaho kag ginapaabot nga mangin available na ang data antes magbukas ang school year. Sunod kay Senador Nancy Binay, kung wala sang maathag nga laragway o kung picture kung anong lugar nga may access ang internet, ang DepEd ang posible nagausik sang pondo para ipaydalom sa training ang mga manudlo para sa online classes. Sunod naman kay Senador Amy Marcos, ang DepEd ang pwede nga makapangayo sa telcos sa mga lugar nga mayara sang mabaskog kag mahinay nga internet kag mobile phone signals. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang layi nga nagalakip sang Good Manners and Right Conduct o kung GMRC subject sa K-12 program. Inisunod kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, principal author sang hagna.
Suno kay Zubiri, nagalaom siya nga ang Department of Education nga makabalay sang IRR para sa pagbukas ng klase sa Agosto. Nagalaom ang senador nga ang bago nga layi ang magabulig sa mga pamatanon nga magtuon sa importante nga mga values bisan nga wala sang physical interaction sa ilang mga classmates kag manunudlo karon nga COVID-19 pandemic. Sa atong 2013 sang gindissolve ang GMRC bilang regular subject kag ini ang ginlakip sa edukasyon sa pagpakatao nga subject. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan nga colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta, ikombina ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga may mga bukol-bukol bala sa lawas, sis man kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sini sang Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi dali-dali matapikan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernais at tubang lang sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bakolong nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa
balanse, matuod nga mensahe, wala sa gilagang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasing Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag sa ato naman nga balita international, duda sa gihapon ng World Health Organization ng WHO nga makamahimo sang bakuna para sa coronavirus subong nga tuig. Ginpahayag ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nga kung makahimo na sang bakuna ini ang dapat mabakal sang publiko. Nabaluan mayara nang sang isa kagatos ka mga bakuna ang padang develop sa karon sa diin ang iba nang yara sa advanced stage sang trial. Samtang sa pagtansya ni Ghebreyesus posible nga makahimo na sang bakuna sa masunod nga tuig. Sa balita naman sa patag sa sports, ginanunsyo ni James yang husband sang Ascals ang pag-retire na sa football. Sa iyang post sa Instagram, nagpasalamat si yang husband sa suno sa iya amazing memories niya sa paghampang. Time to say goodbye. I have loved playing this game, suno kayang husband. Ginpasalamatan man niya ang iya sining pamilya, mga boss, managers, coaches, teammates, mga nakaengkwentro nila kag ang ilang mga supporters. Ang 33 anyos sa siyang husband ang nagsugod ni maghampang sa national team bilang miyembro sang under-23 sides atong 2005 Southeast Asian Games. Naglambot sa 101 ka beses na siya nga naghampang para sa pungsod. Kag sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, natala na nga mag-layoff sa empleyado ang isa sa mga dako nga kompanya sa pungsod nga Aboitiz Group. Sa statement, ginpahayag sa Aboitiz Group ang ini nga desisyon matapos ang review ang ilas ning operasyon karon nga may krisis ang COVID-19 sa pungsod. Suno sa pahayag, epektibo ang layoff sa mga apektado nga mga trabahante sa July 31, 2020. Wala naman ginpahayag sa Aboitiz Group kung pila ang maapektuhan sa layoff. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 1 sentimo. Singapore dollar 35 pesos kag 95 sentimo. Sa ang Hong Kong dollar may baylo naman nga 6 pesos kag 45 sentimos. Energy! Kag sa ato naman yung balita, entertainment, action boy. Kailang? Kaya pa? Kaya pa. Show na. Nakaka-distract ni si Yaya. Ay, kalain. So, sa ato niya, balita, entertainment, action boy. Si Marcelito Pumoy, bala action boy. Si Mars. Di ba, nadumduman mo, nakagita naman ni na entertainment, nga may napatukod siya nga balay. Aha. So, Subo Action Boy, remember, may ginpatukuran siya balay, ha? May patindugan sa balay. Oo. You should remember nga si Marcelito Pumoy before pa siya nag-PGT. Loro show. Before pa siya nag-PGT, wala ni sa, ako ni sa ng street, membro sa street children, bala homeless ni siya. Oo. Wala ni sa Sa una. Before siya nag-join sa PGT. Kag nag-join man siya Black Boy sa America's Got Talent, diba? Oo. Amo na isang takuan na yan. Itong sa after na. Finals, Correct. So, mga Action Boy, subong, tatlo na ka mga pigado nga mga, wala ba lang pulian, Action Boy. Like, ang gina-target ng actually, usually, ang mga nag-isahanon, yung mga tigulang na, para sa ni kay Nanay Aurora Verona, Action Boy. Isa sa mga napatindugan niya sang balay. So, amo na balado ka namin, ilang
action boy. Kaya at least, bisan hindi siya mo nabala kadatis, pero nag-ano siya, nag-bully siya sa isig kapareho niya. Correct. So, be like Marcelito Pomoy, action boy. Nga, abi ko na be like nanay, ano na. Ay, teka muna. Para tukuran ka ni Marcelito sa Pulayan. Ikaw, isanon ka man, single ka, di ba? Huwag ka pa man balay. Wala pa. So, yadra ka. Kay Marcelito. Kay Marcelito. Mars, wag kita da. Katong Mars, pwede ito daw, Mars. Na, siya. Oh, di ba na? Pwede kita. Text na si Mars. Sige. Balita Espesyal! Alright! Energy! Mga action! It's Friday! Happy Friday, action boy! Okay Happy lang? Friday, okay lang. Carry lang, good. Kaya sabi ko, gutom ka na. Matulog ka na tabo kayo naman. Gani man. Okay lang. Samtang ka, basta ganyan mo ko, business na yun. Tapos sports. It's okay. Anyway. So, subong nga action boy, ang ato niya topic sa ato niya balita special. Ang inibalang mga dapat, kaya hindi dapat himuon sa pagpangabuhi. Dalam basta ko to, nagabasindihan mo. Dapat, kaya hindi dapat himuon, agod makapangabuhi sang komportable, action boy. Correct. Comfort room. Comfort room man, komportable lang. Comfort room, CR na yan. Kaya mga comfort room, kundi hindi bla comfort, kada ma-comfort. Oo, sige, wala problema. Okay da yun, para wala na sa kaya tawag na sa comfort room, abe? Kaya gina-comfort ka da. Kaya na komportable ka na. Hindi ba lang? Tawag ba lang kung daw na nagka-iiyon mo na lang, hindi ka pakapangihi, bla? So after makapangihi ka, kung komportable ka, hindi bla? Correct. Kaalam. Very good. So, una action boy, kay hambal na action boy, ang mga sayings ng action boy nga, hindi mo kasalanan kung ipinanganak kang mahirap. Pero kasalanan mo kung mamatay ka na mahirap. Gapatay ka na action boy. Very good. Hindi mo na nasala yung tao kang apigado. Hindi mo na nasala. Correct. Pero sala mo na kung mapatay kang apigado ka mangyapon. Correct. But silingon, wala ka nagpaninguha. Yes. Correct. So, ang action boy, ang una action boy, nga mga dapat, kag hindi dapat himon, agad ang lain makapabuhay pag na tao, kang mangranon, nga mayo, pangabuhi, tapos napatay kayong pigado. Ay, kalain. Pag in-action boy, do ka kapoy. Pag in-action boy, diba? Lain, pag ito. Sorry, una action boy. Dapat, hindi ka kuno mangin negatibo. Okay lang yung mga action boy. Dapat positibo. Yes. Hindi negatibo, hindi positibo. Oo, hindi lang sa balatian. Kaya delikado kung positibo ka sa balatian, action boy. So, dapat hindi ka mangin negative sa imo kabuhi, action boy. Dapat kung may mga dreams kang wala akong panalambot, nubo pag hindi mo income, ano bala, hindi man bilog ang mundo. Di ba? So, not all the time, ara kada sa dalom. Sure ka pababaw ka man, di ba? Galibot-libot. Oo, galibot-libot man siya, action boy. Dapat, sometimes you're up, sometimes you're down. Kung ano daan kung action boy, imo ginanong babidoga, kung negative ka, kung nag-attract ka man na negativity mo, kung positive ka, tiga-attract ka man positivity. Diba? Very deep. Hindi mo bang-bang. So, amo na siya, action boy. Dapat hindi kita mangin negatibo sa kabuhi. Para go with the flow lang, action boy. Hindi go with the flu, ha? Go with the flow. Pwede ka mag-negatibo sa masakit and do not go with the flu. Yes. Okay na. Wala problema na. So, next, action boy, hindi mo pagpanumdumon nga daw ka kung sa Tagalog, patalunan ka ba, action boy? Loser ka na. Hindi mo na pagpanumdumon. Kay every tao, kung action boy, may kaugalingon niya nga season mo. Do fruits man bala, di ba? Okay. Correct man. Babi rambutan sa buong season. Hindi mo pag-compare mo sa itself. Kailan sones kaya? O santol kaya? Yes, santol. Aslum. Or bayabas ka? Ay, kala. Ito. Kalahin sa bayabas. Duwala pa ko kabati. Nga, ting bayabas na subong, no? Duwala. Kaya ka siya biduga tubo. Hindi siya anytime niya. Hindi na sa seasonal. Hindi siya seasonal. Unlike sa mga rambutan, mga lansones. So, hindi mo pagpilit. Balo ka nga sandiya. Subong. Hindi mo yung pag-ipilit. Kaya tigkuhan kaya mo. Grapes kaya mo. Naman na siya. Kaya may kada isa sa aton, may may unique gani nga sa aton. Kaugalingon. Diba? Correct. So, next, action boy, hindi kita magsalig sa ibang nga tao. Kaya kung magsalig lang kita, action boy, kung imo inugbayad, isalig mo pa sa amon ni gali. Isalig mo pa sa turko. Isalig mo to sa imo nga. Kung di ka abot ang turko. Wala jung ko. Ay, sorry, kapamati siya pala. Sorry.
So, ako na action boy. Ay, yung mga nagbayad, di mo pagsalig sa truko. Yung pagsalig sa imo mama, sa imo utod, yung mapadala man tong utod ko, mama na yung magbayad lang ko na. Hindi ko na makapadala mo utang ko di sa ngamuniw kay utod ko kapadala mo. Imo na pagsalig sa utod mo, mal imo man imo kung na lockdown man to. Nan, correct. So mo na nga kabudlay sa mga abroad, di ka lockdown man sila. So mo na hindi mo pagsalig imo nga dapat ya mangin self-sufficient ka action boy. Correct? Agree? Agree. Very good. So next, hindi pagsaya nga ang oras mo sa wala pulos nga mga bagay. Nang pag-rant dra sa Facebook. Wala ka man may makuha. May tani kung kada rant mo, may makuha ka isa kalibo, no? May kada rant ang Facebook matag sang 1,000 pesos. Naman na. Tuduhin na rant. Tapos hala pamantay sa iba. Kaya suportahan ta pa ka? Correct. Gaya lang ko dayon. Nga na dayo sa Facebook. Again, nagabalik naman tabi. Kung nagahigugma ka nga, adra mo i-post sa Facebook. Kung kadra, ano ka mo sa Facebook, okay lang yung pagigugma. Okay lang na, sa Facebook. Kaya doon ka pakita ka sa imo love sa isang tao. Pero okay you don't need to post sa mga rants mo, Action Boy. Kung nagapasakit ka, nga i-post sa Facebook ka. Hello, ayan. Kung nabala, no? Mabulong ka sa Facebook. Arabala, sa hospital, get well soon. Tapos mo ito yung gatingat-tingat yung pasyente, di ba? Hindi ko na namiyan, di ba? Get well soon sa pasyente, na. Ang pasyente ka, lagas sa paginaway. Hindi man angay i-post, Action Boy, no? Pwede man lang kung gusto mo mag-post, wala lang picture. I-tag mo lang siya, get well soon, naka mo na. Pwede nga i-text mo sa personal. Gani man, no? Get well soon? Oo. Kaya mo na, tapos gaan mo na. Ako ng pasyente, ito sa di ba? May pag iba na, Action Boy. Kaya na pag patay na picture lang i-post, no? May tsura pag nabla. Di ba? Picture ang pag ng tsura, nasa ngilad nga makungan. Dapat yan, hindi siya mag-imos na makutom ng patay kung okay lang siya nga i-post sa Facebook. Kung hindi siya magsabat, nga okay lang, hindi mo pag-i-post. May meaning, silence, galing kasi nila kung silence means yes. Sa mo nga punto ya, silence means no ni. Oo, basta may consideration ang Action Boy mong. Way kakabalo mo bas hindi gusto sang pataya nga i-post mo tsura sa Facebook. Diba? I-picturean mo imo ya. Pag i-post sa Facebook. Correct. Tapos mga rest in peace. Paano maka-rest in peace tong patay? Gin-post mo, gin-lockdown mo to, diba? Kada like siya mo siya. Kada may mag-like sa imo ginano. I-post mo sa Facebook ang patay tapos may ma-like pa. Diba? Tapos may tingala, mahamba siya nga. Tatlo na ko black adlaw ginapadamgo ni tingin post mo to siya. Kasi may nag-like pa. Oo, may nag-like pati kada like yung buhay niya nga. Gumawa na siya, di ba? So maina nga mga bagay Action Boy do. Hindi mo na kinanglan i-post, wala pulos na nga mga wala mga pulos. Okay lang guro kung mag-goodbye ka sa iya. With picture nyo lang before siya ba na napatay or what. Pero ara sa lungerns. Tapos mo pa na Action Boy, ano man no? Ginapang unfollow ko na dayon. Charot. Sama na. And then next, Action Boy. So ikaw mo na kung mapatay ka, hindi ka gusto ng picturean kag i-post sa Facebook. Hindi. Nga i-post pag idihaw, di ba? I know I'm beautiful, but you don't need to. Pwede lang i-post to ang picture mo nga. Sa una. Oo, ito ka sa tricycle. Gabi siya. Kaya nakagaon, pugtak ng makeup. Good morning. Ito sa nag-makeup sa ako. Nalipat ako sa ngalan niya. So, next, Action Boy, maglikaw sa mga bad influence. Although, gamba sila nga, you only live once. Muna sila ni mo mga toxic lang matao. Correct. Diba? Kaya gakalatnan ka na, Action Boy mong kung hindi ka be toxic na tao. Gakalatnan ka na kung sinupod mo, diba? Bad influence. Amara kaya, tell me who your friends are. And I will tell you my friends. Who my friends are. Kanami, nabalata ni Siya kita. Tell me who your friends are. And I will tell you who you are. And I will tell my friends too. Tell me who your friends are and I'll tell you who my friends are. Sugirata friends. Kaya basi pareho tagli friends, no? Circle of friends. Basi may common friends ka mo. Correct. Pwede siya. Pero ang totoo is, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Yes. But silingon, kung ano nang imo nga mga barkada, amo ka man na. Hindi ka magsiling nga. Laing kaya. Oo, kay ato amo na sila mo upod mo. Kung adiktos sila na laban-laban, adiktos ka man na. Una-una, hindi pa pero dugay ba? Unless magkalas ka da. Correct. Amo na nga tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Yes. Agree. Hindi pala ka notice ka na nga, si Kuan ako, tamblang mo grupo yun. Hasta ikaw isa, way ka na da. Way ka pa nag-intra sa amo na nyo.
Muna na sila. Okay, sila tamo. Na, ito gina-judge ka na. Gina-judge sila na. Muna siya. Judger. Oo, judge. Judger. It's judgmental. Judgmental. Yes, correct. And then last action boy, hindi kita dapat kuno gali mag-usik sang kwarta. Nan. Muna sa galing sa kwan na birds of the same feathers. Flock together. Muna sa hindi bala? Oo. Kung pareho ka mo pakpak, pareho ka mo lupad. Pareho ka mo na, kung pareho ka mo balaybo. Anong balaybo? Ang feather? Wings na yung pakpak. Wings sorry. Pareho ka mo balaybo. Bulbol? Oo, balaybo. Ano mo bulbol? Balaybo, correct. Sabi isa pag na, birds of the same feather are the same bird. The same birds. Okay na? Correct. Ano na siya? Hindi, kuya. Bala ka da. So, amang to siya, action boy. Pero at least bala nga ton life, maging komportable kita. Learn to be independent. Kita mo independent ko? Independent ko. Oh, independent ka. Independent woman. Amo na nga laban sa perdi kagid sina kay kung maglagang ka subong independent ka, hindi ka partido. Pero sa pangabuhi, be independent. Hindi ka magsalig sa iban, hindi ka magpa-impluwensya sa iban. No, hindi balance. Ang ibang isa ay ila desisyon nakabase sa ginambal sa ibang tao. Gani no. Hindi ka muna. Kay ikaw na yung gadalas yung makabuyak mo. Okay lang ako ng mga advices bilang dami. Pero kung ng mga advice yan, kasi niya daw, nag-advise sa imo para mag-prehok mo. Ay, kala. Kaya to siya loser man. Parang prehok ka mo, i-advise na sa imo. Uy, kaya na chance kaya ako gani. Nagamo ko na boy, makono. Lain ka mo niya. Ay, kuha na siya, kaya ako mas amo na yan. Kaya siya gali mo man to. Loser. Loser. Hindi ka magpa-influensya sa ambas ni Ivan. So, dapat ano kung loser ka? So, dapat mo group mo of the action boy. Dapat makapabulig si mo up. Dapat, Girl. ano? Hindi loser. Dapat, diba? Correct. Sige. Happy birthday na Action Doors sa kay Gemma Togbo. Sa halin ni sa kay Monalyn Togbo. Sa kay Mia Halipa kag Johnny Haudines. Sa San Enrique. Halin sa aton nga bala nga listener nga si Dennis Roma, no? Okay. Cory Vilaha, good morning. Sa kay Ma'am Lourdes Season. Bawo ginapatamyaw, isa sa nga anak. Si Ma'am Lourdes Season, duman ko na siya teacher ko ni Sona sa Ramon Torres National High School. Sa mga co-retired teachers niya, mga retired co-teachers niya, no? Ma'am Lourdes Season, good morning. Ay Miduran pa rin, ko ni. Ay Miduran, parang may pilido mo, no? Lori de la Cruz sa may Bago City, kag sa sa Flores kag Baruado family sa Banwas Kawayan. Good morning. Yes. Good morning man Action Boy. I-greet ko lang bala Action Boy si Sir Efren Barbadillo sa Isabela. Negros Occidental. Teacher ni siya ni Action John sa una. Sa Aralpan kuno kag ilang nga discipline. So nagapamati siya. Araling Panlipunan. Mo na subong panawag? Yes! Oh my gosh, you don't know that? Sa una mo niya, kuha na niya, social studies. Gali. Sure ka? Dublain pag ina mo. Mo na social studies. Studies, ano? Oo na! Sige na. Social. Panlipunan. Araling Panlipunan. Amo na. Basta English version na saya. Amo niya ka Tagalog. Gani. Okay na. Naintindihan naman ta. Kaya mo na siya. Very good. Araling Panlipunan, social studies. Sige. So, nagapamatigid siya sa ato, Action Boy. Kag maging compose siya lang kanta, pabation, nakakaroon. Kantahon mo na lang? Kantahon mo? Ay, medyo would like. Kaya hindi ko pa memorize. Daso na lang, ha? Sige. Kag sa ato ng mga ka-aksyon, yung nagapamati naman sa Facebook Live, Action Boy. Kay Rosemary Pabuaya. Good morning. Kay Iluminado Huesna. Kay Lizan Ortigue. Kay Romy Lee. Dara sa may sa Lee Family Connection Boy, good morning sa Villa Soledad Subdivision, Barangay Estefania. Mabuhay kita Connection Boy. Mabuhay man ka mo. Mabuhay ka man. Yes. Kay Rose Oreta, mayong aga. Kay Celia Fuentes, dara sa Executive Homes, Firmville Executive Homes. Kay Lucy Baluado. Good morning, Baluado family. Kag sa Flores family. Ay, memorize niya naman. Ikaw na lang basa. Sa Basak, Kawayan. Oo, correct. Kay Lilian Bermudez. Classmate, Australian. Ma'am Lilian. Kay Amy Duran, Action Boy. Anong man ipakaisa? Basta pa rin. Kay Michael Season, mayong aga. Kay Lourdes Season. Kuno kag retired. Muna, teacher ko gani sa RTNHS. Okay
Kay Levi Bernabe Action Boy, kay Cory Vidaja, dra sa Kuwait. Jesselyn Tiangson sa Barangay Mansilingan, kay Marlon Villafranca, kay Jocelyn Olak Action Boy, Maria Duayan, mayong aga, Feli Barneso, kay Monalyn Tugbo, mayong aga. Happy birthday kay nanay nila ko Action Boy. Greet ko na gani. Si Nanay Gemma Tugbo. Tugbo. Bagulang. Nag-greet mo na gali. Ginliwat ko lang para Ginliwat mo lang para- Si Dennis, gapamati man sa aton, Roma. Solid ka action siya ko, no? Ang boss, ano pa yung padamong fans club, may ginatukod, ya? May manapla kaga sa Enrique chapter. May fans club siya. Siya ning Tinakabaton president. siya nga daan face mask. Yes, correct. Kag kay Labayan Eduardo Jr., kay Rio Pau, Kind. Kay Nanay Ligaya Abeto, dra sa may Binalbagan, mayong aga. Kay Elsa Espanyola, dra sa La Castellana. Kay Miss Heaven Heaven. Kay Michelle Sayo. Kay Eden Casuyon. Melchor Baroca Rumbines, good morning. Kagawad. Yes. Ay, si Kagawad ni Galea. Kay Pepperoni Kasilagan, Action Boy. Kay Teresa Cayaw, Ernesto Labargan Jr., classmate mo na Marialyn Ngit-Ngit, mayong aga. Johnny Lon Guaro. Kay Richard Esmeralda, amo sa pizza, Action Boy. Why pa stock, out of stock pa. Nga naghapit sa Action JM, tapos wala stock. May lang wala ko itong likapit, dason. Dason sa nagligad. Kay Limbani Bandojo, kay Sara Escuban, Roberto Magante, mayong aga dra sa may Balikotok Ilog, Elizabeth Magante. Kay Richard Pomoseno, kay Solping, Michael Noble, Anel Gacudo. Kay Gladys, taga-maaw na sila. Kay Ray Jan Villalon, amo ning friend ni ni Dennis. Kay Lito Dayap, Evelyn Pomoseno, Asir Pantao, niguro ay Patanaw. Kay Ruth Flaky, Action Boy, mayong aga. Shout out lang kuno paryente niya sa Isabela. Kag sa way pa kuno kabalo lubong kuno sang Iloy, Action Boy. Na si Lourdes Iloy ko, Lourdes Frack. Moises sa Sunday, June 28, 2020. 9:30 a.m. Kay Luisa Baron, good morning man. Kay Sintos Rose, kay Humco Rose, tamo ka pamati sa ato, siya ba nga si mga Rose. Kay B. Smith, Febe Albert, Lourdes Bronzal, Solping, William June, Balinario, kay Ronilo Onyate, kay Mineheart, kay Alni Mahandog Sans, Emi Esmeralda Dolido, Rossi Gossi, Jeffrey Aguirre, kay Bibing Bautista, Action Boy, kay Nicolay Tabausares, dara sa may La Castellana, and sa kay Alni Sans. Shout out ko na sa iyo mga friends dira sa Silay. Kay Feby Alvarez, good morning. Kagawad Olay, good morning. Sa kay Julius Jarial Caballero. Sa kay Remia Garcia, M. Saboso, Gingging Arroyo, good morning. Kay Marjorie Villaflor Tipsay, Phil Alansagay, good morning, Megs. Thank you for listening. Correct. Okay, sige. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.